Mga kapuso, pila pa ka mga pasahero nagahingagaw nga makapauli sa ila lugar para magsugalaw sa bagong tuig. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Quintin, Salas, Haro, Iloilo City. John? Jert, sa mga mahingagaw dira puli no sa ilang mga balay para mag-celebrate sang New Year, hingagaw na kamo bangod padayon sa karon ang pagdagsa sang mga pasahero sa mga terminal pila ka oras antes magbiya sa tuig 2025. Pagsulod mo pa lang kainas ang aga sa Sininga Bus Terminal sa Barangay Kamaligaro, Iloilo City. Ini na ang magasugata sa imo. Malawig nga pila sa mga pasahero nga magapauli. Isa sa mga temprano pa nga nagbilang 87 anyos nga si Nanay Nelly. Magapauli pa ini kuntani sa Banwasang Concepcion, Iloilo upod ang iya duwa ka mga apo. Pasado alas 8 pa lang nagpadulong na ini sa terminal. Apang malawig na ang pila. Gani nag-agwanta sa paghulat. Bangon madamo ang dala kag nagadinaguso pa ang mga pasahero. Hugot sini nga ginabantayan ang iya mga gamit agud makalikaw sa salise kag kawatan. Hindi amo na ni sitwasyon ko. Di siyempre, kuwan ko gid man ang akon nga mga gamit nga wa isang may madula. Pareho kay Nanay Nelly temprano man si Cherry nga nagpila sa bus terminal. Luyag kuno kunta ni isini nga mas temprano pa nga magpauli apang bangon sa obra, subong lang ini nakabiyahe. Mabudlay ka pagid kung may dala ka nga mga bagahe. So, ka pa sa mapabaggage ka pa sang imong sa series tapos mapungko pa ka mangita pa ka mo seats tapos di syempre pauna-una daad. Sa bus terminal sa Arevalo, Iloilo City, temprano pa nga naghingagaw pauli ang mga pasahero padulong naman sa Antique. Ugot man nga nagabantay ang mga security personnel sa bus company. Nagapatigayon man sa random inspection sa mga motorista nga nagasulod sa terminal ang Land Transportation Office. Sa schedule sang bus company, 6:30 p.m. ang last trip sang bus padulong sa Kalibo, 4:30 p.m. naman ang padulong sa Katiklan, 9:30 p.m. ang padulong sa Barotac Viejo kag Pasig City, samtang 7:30 naman ang padulong sa Concepcion kag iban pang banwa sa Northern Iloilo. 7 p.m. ang Rojas City nga bus, samtang 8 p.m. naman ang Paantike. Jert, suno sa personnel sang bus company nga nagadumala sang terminal dito sa bahin sang Kamaligaro kag sa may Arevalo, Iloilo City, bastante ang ilang units. Apang wala na kuno sila sang extension pa sa ilang mga biyahe. Apang buwas no, January 1 balik sa normal ang schedule sang ilang mga trips. Jert? Madam, again, salamat sa update, John Sala.